Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Love Triangle, nagapabilin ginalantaw nga anggulo sa kapulisan sa pagpatay sa isa ka 23 anyos nga babae. Isa pa ka pulis sa probinsya nagpositibo sa iligal nga droga. Sa balita nasyonal, nagkalamatay bangod sang ammonia leak sa Navotas, nagdangat na sa duwa. Robredo ginakonsidera sa Liberal Party bilang presidential candidate para sa 2022 elections. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Pebrero 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, ang aton balita lokal, pagkarapos lamang sa Ay nga vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton Alright! O sige. Sige, good morning na sa aton nga mga nag-monitor din sa Facebook. Especially ang aton nga mga ka-aksyon balang ato sa luwas sang Pilipinas. Mayang aga gid sa inyo, no? Kay padayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga informasyon. Samtang yara kamo dira nagabaka-baka no sa Gwa Sampungsod, Pilipinas, no? Of course, ang atong sininga pagpanamyaw kay Rodelyn Alvarez Bayabado, kay Cory Vidaha dira sa Kuwait. Good morning sa imo, Cory. Alex Montesa, Alex Fuentes, nan sundanay gid. Kay Marie Antoinette Piliado, ang natamyaw naman si Anola Piliado sa UK, alin sa Canada. Okay? Sa kay Leonilyn Lariosa, kay Elina Engkoy Tulayba, watching from Hinubaan. Lani Lotilia de la Concepcion, good morning kuno sa pamilya niya, mga Mamba family, good morning. RR Tuparan Montuar Hinyo, may aga na sa akon mga haligi. Baligi? Kasang haligi, no? Sa pagbalita kamo sa gihapon ang ragwagan nga magapanguna sa akon tagipusoon kay sa tanan. Kaupod ko kamo sa akon pagpanglakaton, padulong sa katalagan bisan may nagapanghawid pa sa dalan. Oh, kita mo na. Sa kay Michael Joseph Hilado, just got off from work and now listening to your radio program. Happy listening lang sa tanan. Isabel S. Blaca, greet siya lang si tatay niya Felix S. Blaca sa Manville Royal, Bacolod City. Halin kay Edwin S. Blaca sa Santa Rosa, Laguna. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning Mandira. Dennis Richard Tibor Roma, aga pa si Press. Oo, aga pa siya. Good morning! Pero mas aga pa siya si Jonathan. Press Aga pa diya si Jonathan sa stasyon mo. Gani, literal nga aga pag ito si Literal Action pag Boys. ito nga aga pa diya si Bia Jonathan Yes, sa stasyon, no? correct. Sige. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Sige, Andanors.
Din ka to? Bikat ka Arman Regalado. Arman Regalado, good morning. Naga-monitor sila dra sa may kapihan kuno ni Dina or Dina. Montara sa Isabela. Basco Gidaction Radio Bacolod diri sa Amon. Yes, thank you. Giselle Franco, good morning man. Kaya Christine Viñez Villalobos, good morning man. Kaya ginag-greet niya man ang members ng Energy Fans Club. Alvesino Tenorio, good morning. Dra sa may Sara Iloilo, nagapamati siya. Sa pamilya niya kuno sa Pandan, Pontevedra, Tenorio family. Ginag-greet niya lang Sige, regards na kay Mayor Mayor Aying. Aying. Oo, dito subong si may amigo ta John Aying no? Regards na kay Mayor sa subong to Si Imo Ihada, Carol Montoya, good Yes. morning sa Imo. Dra sa may National Printing Office sa Quezon City, ginatamyaw niya lang kuno si Shalane Duran, action boy, ang imo nga beautiful wife sa Riverside Hospital. May gali siya doon pa sa magtamyaw Si RR, hambalya live watching na from Mamaylan. Ari na ta din naka-base. Aran siya subong dito, action boy. Okay. Kaya sa Kabankala na siya subong kabay go work. Congratulations gid kay RR. Kay Felinora Oliveros, good morning. Raymond Sevilla, da sa may Malaysia. Good Yes. morning. Si Galensky Palmares, good morning man. Dra sa may Daman, Saudi Arabia. Greet niya lang Palmares family sa Pontevedra. Eleuterio Parcon Dayon, good morning man sa family Dayon sa Kalumangan. God bless. Sheila Condino, good morning. Leonilin Lariosa, good morning man. Iya ko no pamilya dra sa may Cadiz, pamilya Taiko, kag Pelado Damo. Salamat, watching from Cavite. Maria Luisa Melos, good morning man. Bago City na. Bago City. Yes. Kay Eddie Villacampa Sr., good morning. Nag-upod sila gyapon sa aton subong nga aga action boy. Sige, salamat gid. Kay Binong 70, good morning dira sa imo dong sa Bago City man no? Kay Lone Man Stand. Lone Ay, Man bongga Stand. sa Lone Man Lone Man Standing. Last man last man standing. Shaya. Lone Man Stand. Grabe man. Good morning man kay Sir Binong 70, siya election boy. Sige. Sa kay Rose Wenner dira, good morning sa Germany. Sa kay Teresa Linakayaw, ka-classmate ko Jean Buero, maing agaman. Lilian Bermudez of course, ang Melbourne, Australia. Good morning. At sige mga ka-aksyon, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:10. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagapati si Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, nga posible ginsugo lang ang persona agud patyo ng 23 anyos nga dalaga nga si Angelica Montalvo. Suno kay Puerto, luya pakita sa suspetsado nga hold up ang natabo para patalangon ang investigasyon sa kapulisan. Duga pa ni Puerto, kung hold up ginman ang plano dito pa lang sa Medical Plaza, pwede na makuha ang tanan nga gamit yung hindi na maglambot pa sa Oroland Subdivision sa Barangay Tangub sa dinatabo ang pagtiro sa biktima. Nagapati si Puerto nga si Montalvo lang ang target nga patyon kag wala na sang iban. Madumduman, upod ang napatay sa itom nga Toyota Vios ang live-in partner nga si Merca Carlson Espolon, Matilde Montalvo, tiya sang napatay kapag isa sini nga si Angel Montalvo. Ang love triangle nagpabilin nga anggulo sa pagpatay sa biktima, bangod ang live-in partner ni Montalvo nga si Espolon ang may asawa kag duha ka kabataan. Nagpangabay na ang kapulisan sa Medical Plaza para i-review ang CCTV para makilala ang nagtiro sa biktima.
Wala nagpasugot ang pamilya ngay paidalom sa autopsy ang bangkay ni Rami Cientos alias Jerome, 62 anyos, pumuluyo sang Purok Everlasting, Barangay 29, siyudad sang Bacolod. Ginarespeto naman ni Police Major Romel Sarona, ang hepe sang Police Station 1, ang desisyon sang pamilya. Suno kay Sarona, isa ini sa mga ebidensya nga kinahanglanon sa pagpasaka sang kaso kung makilala na ang suspect. Madumduman gintiro sang Miyerkules ang aga si Cientos sa Purok Malalusan, Barangay 32, gamit ang kalibre 45 nga armas luthang. Na-recover sa eksena sang insidente ang 16 ka basiyo kag 4 ka balas sang kalibre 45 nga armas luthang. Nagapati si Sarona nga ang pagka-asset sang biktima sa NBI amang motibo sa pagpatay sa iya. Sa karon gina-review na sang Police Station 1 ang CCTV nga posible nakuha ang plate number o conduction sticker sang Innova nga pula nga mong ginsakyan sang persona nga nagtiro sa biktima. Ginkumpirma naman ni NBI Bacolod Head Attorney Renwa Baldovino nga impormante sa NBI ang 62 anyos nga si Rami Cientos nga ginpatay sa Purok Malalusan, Barangay 32, siyudad sa Bacolod sa Miyerkules nga adlaw. Sunod kay Baldovino, masobra 2 ka tuig nga nagserbi bilang impormante si Cientos, apang ginklaro nga madugay na nga ginparicol ang iya sining ID. Doon pa ni Baldovino, iya nga ginpauntat ang serbisyo sa mga NBI assets, bangod malaka naman ang ilang ginapatigan ng operasyon sa mag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Ginatugyan na lamang ni Baldovino sa kapulisan ang pang-imbestigar sa kaso, ilabi na ang pagdeterminar sa motibo sa krimen. Si Cientos ang nagatindog sa gwa sang Tiangge sang sinisang ginlutang sang makapila ka beses sang persona nga nagasakay sa isa ka Toyota Innova. Yes, naging namin yan, naging informante namin. But since last year, dahil nga sa sitwasyon natin na pandemic tayo, naman kami yung mga operation, ni-recall ko na yung mga asset na yan eh. Kaya matagal-tagal na rin hindi nagre-report sa amin na di namin nakikita. Si NBI Bacolod Head Renwa Baldovino. Ginakabig naman sa Bacolod City Police Office sa BCPO nga isa ka isolated case ang nagluntad nga duha ka separadong insidente sang pagpangluthang sa syudad sang Bacolod sang Miyerkules nga adlaw. Sa interview sa Action Firing Line ginpahayag ni Lieutenant Liberty Indiape, spokesperson sa BCPO, may kanya-kanya nga motibo ang duha ka separadong shooting incident sa syudad. Suno kay Indiape, nagapadayon sa karon ng investigasyon kag pagtipon sa dugang nga ebidensya para mapabakod ang kaso. Aminado naman si Indiape nga nakibot man ang ilang hanay sa duha ka nagluntad nga krimen, bangod nangin matahoy man ang syudad sa tinalikdan nga sinimana. Dugang pa ni Indiape, nagmando na si BCPO Director Colonel Manuel Placido sa kapulisan nga pabakuron pa ang ila pagpatrolya, police operations, random checkpoint o plansita kag iban pa. Sa nagaligad ng mga sinimana, in zero isa sa mga incident. So ang kahapon is makabi man lang nato siya nga mga isolated, no? May mga rason kung natabo atong mga respective nga mga krimen. Kapagin sang payag ni BCPO spokesperson Lieutenant Liberty Indiape. Ginpaidalom na sa inquest proceedings ang anay jail officer na nadakpan sa bypass operations ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team 6. Sunod kay PDEA Set Team Leader Agent Bambu, kaso nga paglapas sa laying rin dumili sa pagbaligya kapag hupot sa illegal nga droga, ang kasong ipasaka bato kay Tricia Galicia sa barangay Handumanan, siyudad sa Bacolod. Pahayag pa ni Bambu, gilayo naman nga nagsabat ang kampo ni Galicia sa kasong ipasaka batok sa iya paagi sa preliminary investigation. Ginolat pa sa PDEA Set ang resolusyon sang piskal, may angot sa kaso nga ila ginpasaka. Si Galicia nadakpan sa bypass operation sang Miyerkules nga adlaw sang PDEA Set sa barangay Singkang Airport siyudad sa Bacolod kag nakuhaan sang 170,000 pesos nga balor sang inasuspetsuhan shabu. Ginpahayag ni BJMP 6 Assistant Regional Director for Administration Senior Superintendent Gilbert Peremne nga masobra na isa ka tuig nga ginkakas sa serbisyo bilang BJMP personnel si Tricia Galicia bangod ini ang absent without official leave o kun awol. Suno kay Peremne sa records ng ilang ahensya Oktubre 25, 2019, halin sa BJMP Takuling, ginassign si Galicia para kuntani sa bago sining assignment didto sa BJMP Region 6 apang wala nag-report. Dugang pa ni Peremne, ginhimo sa ilang ahensya ang legal nga pamaagi agud makabalik sa serbisyo si Galicia apang wala inilagpakita sa rason nga sang nagligad nga Enero 29, 2020 ginkakas na ini sa serbisyo. Madumduman nga
respect o kung ginaresto sang katapos ang PDEA 60 gali siya matapos nagbaligya kag nakuhaan sa ginasuspetsuhan shabu nagabalor sang 130,000 pesos sa Barangay Singkang Airport Miyerkules nga adlaw. So wala na sila way back January 2020 pa. So mga isa nakatuig na na-separate na siya from the BGMP service. So she is no longer a member of our organization sa BGMP. Kung niya sininga na-awol siya, it's because of series man ang contact na sa iya mo. Kabahin sang pahayag ni BJMP 6 Assistant Regional Director for Administration Senior Superintendent Gilbert Peremne. Nagpositibo sa drug test ang isa pa kapulis ang Negros Occidental Police Provincial Office. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sa PRO6. Ang pulis ang may ranggo nga Police Chief Master Sergeant apang ginpakamayo sini nga hindi pa hingadlan kag kun di na-assign bagon padayon pa ang investigasyon. Duha pa ni Malong sa tong Enero 19 higit patagan ang random drug testing sa 32 ka pulis kay isa sa ila ang may nakita nga may presensya sang methamphetamine o kon shabu sa iya sining urine sample. Ginpa-report sa Police Regional Office 6 ang pulis kag ginpaidalom sa confirmatory test. Sa bulan sa Disyembre, isa man ka police corporal nga assign sa Banwasang Candone ang nagpositibo sa droga. Madumduman, palayag sadto sa magpungko ni PRO6 Director Rolando Miranda nga isa sa tutukan suni amo ang internal cleansing sang kapulisan. Sa mayara, ito sir, sa result, naging forward sa doon sa January 30 sa Grand Laboratory Office sa personal ng NOC PO and positive to drug test and together from January 9. Ang kabahin sa magpahayag ni PNP spokesperson Joe R. Malong. Kag sa katapusan nga balita, lokal na dakpa ng isa ka motor rider matapos makuhaan sa ginapatian shabu sa National Highway, Rizal Street, Barangay Poblacion, Banwasang San Enrique. Ang suspect ang ginkilala kay Carlo Ruiz, 28 anyos, may live-in partner kag nagapuyo sa Pascadora Street sa Amuman nga barangay. Sunod kay Police Major Renante Salgado, ang hepe sa San Enrique PNP, nagpatigayan sila sa checkpoint sa ginparahan si Ruiz bangod wala inis ang helmet samtang nagamaneho sa motorsiklo. Sa ginpangayuan inis ang dokumento aksidente nga nahulog ang isa ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu kag nadugangan pa inis ang gin-search nga naglabot sa 0.4 ka gramo nga nagabalor naman sang 2,200 o kung 2,720 pesos. Magluwas sa shabu nakuhaan man inis ang tutor kag cellular phone. Dugang pa ni Salgado si Ruiz isa ka newly identified drug personality kag wala man sa listahan. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginapreparan nga kaso batok sa suspect. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Nagkalamata ay bangod sa ammonia leak sa Navotas, nagdangat na sa duha. Santang Robredo, ginakonsiderar sang Liberal Party bilang presidential candidate para sa 2022. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kagsap! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best. Alright, good morning liwat sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga, mayong aga gid kay di ka to na nag-stop action boy. Ari na ta sa kay Juan, kay Nora Obatis sa Hong Kong. Good morning dira sa imo, no? Good morning kay Larry Villaflor man, naga-monitor man sila, mayong aga kay ha? Taga-Panukoy. Pahanukoy. Kay kumparing Bia Jonathan Action Boy, good morning man upod siya baby Tanta naga-monitor. Kay kumare komanda. Kamot na siya good sila. Morning. Dasig siya. Do ginano ya lang tuman. Pwede na. Kuha niya lang ba? Amo ginaguro kon may early ka pa nga delivery. Kay Christy Oro, good morning dra sa may Bago City Mangyapon Action Boy. Kay Sir Edwin Pineda, good morning Sir Edwin. Delilah Taylor, no? Kunara sagwa. Kunara di gani, Taylor. Good morning sa imo, ma'am. Kaya Joval Trinidad, good morning man, sir. Dara sa may Cabancalan City. Sally Oke de Sousa, mayong aga. God bless and keep safe. Kay Sir Nick P. Alit III, good morning, sir. Salamat. Nick Alit. Kay Diana Perez, good morning. Ana May Gulpan Tikar, pa-shout out po June May. Z Papats Gulpan. Good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, pamala na naman kami sa snow now. Ay, bongga. Gidya si Ma'am Van. 6 degrees? La, you know. 6 ko minus 6. Ako negative 6. Basi negative 6 degrees ni Guro. Ambot lang gid. Sige, Action Boy, go. Good morning dira kay amigo nato na One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good luck kuno kay Madam Remia. Nga man, mano si Madam. Wasi ko may importante nga mataya sa STS. Good luck, charot. Kasi ko importante nga patagayon nun Oo. Sa kay ABC President Ed Pregua sang Banwa sang Isabela, Kap, good morning dira sa imo. Sa kay amigo naton Ricky Malala, sa kay Kong Greg ning office, no? Kay Lawrence Hobson dira sa may Japan. Good morning dira sa imo, Lawrence. Kumusta ka na? Soon ihado. Soon to be ihado. Andrea Huelar, kasi magsiling blessing. Sino kang siya nga maninoy saya? Basi feeling talaga. Tingaling ginapapreparar ka na ni ni soon to be wife yaman. Basi kung napapreparar lang ko yung maamot. Amo na daglain. Amot ka lang yan, hindi ka lang yan maninoy. Fitz Herbert Noel, ara ko sila sa TNT West Indies Caribbean. Wow. Atong WI gilito West Indies gilito. Caribbean, okay. Sige, kaya natamyaw ni Alex Montesa si Gimo Clarito kag Tatay Fred Madrid sang Malalusan Mabini Coral. Ragnarok Mungon, gamotor man sa Gardenville. John Marie Horcales, katamis gan sang iyo ma'am. Doon tilawan niya. Diabetic o chachat lang niya. At least nubo akong sugar. Amo na nga, hindi ka dapat mabagkita pero may ka-action door kaya basi mag-diabetic ka. Hindi ka tamis mo. No? Heidi Awit Ruiz, may agaman. Luz Bora, sa tanan ko no nga taga natamyaw ya ang tanan Rolly Diaz pagidgili no taga Kayum It Central Hawaiian. Keith Robert Hilsinger, good morning man. Si Luz Bora, ginatamyaw niya ang, nagaling na tayo, taga Kayum It sa Central Hawaiian. Si Sir Rolly Diaz, kapangapi siya Action Boy. Sa okay, sa Eroreco. Sige, okay. May lang nga pag coffee. May lang nga pag coffee dira sa imong roll.
Kilalahay. Do komparihay lang ang mga duway, no? Kag happy birthday sa taran nga may birthday. Subong adlaw action boy. Yes. Wala. Ano Kay sa mga February 5? na. Oo, daway ko sa may madumduman nga kilala ko nga may birthday out. Sige lang ha. Paano dumamay? Ma'am, dumdumam na karon kung may mag-text sa imo kag today. Ay, usto. Ay, dala ka nung natabo. Ay, hala, no to. Uy, doon na ex mo gito mong. Uy. Na ano mo na. Doon na kwanon dedre ko? Type mo na dahil Facebook. Napindo, expand kido medyo gamay, hindi ka kita. Anyway, good morning man sa kay Sir Noel Amar, Black Action Boy, nag-upload siya sa aton subong aga. Dira sa kwan, sa may- Niagara Falls. Yes, Niagara Falls man. Ginatamyaw niya na permis si Ma'am Van. Oo, Action Boy. Nag-friendship na sila di Action Boy sa ano man mong sa Energy, Fans Club. Bongga, Hope no? someday makakuha na, no? Matapos na ng COVID nila, makakilit anay ang mga members ng Energy Fans Club. Mabalbalanay, takantahanay. Yes. Kaya daw puro mga hilig sa kanta. Action puro Boy. na mahilig magkalanta. Nagkilit anay, gaya. So, maana kayo makakilit anay kita. Maaso ni ang microphone sa ato. No? Kaya Sige. na. Kag sa aton mga ka-action. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga Tambayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28, detalye na sa aton nga mga balita nasyonal. Nadugangan sang isa pang napatay sa ammonia leak sa isa ka ice plant sa siyudad sang Navotas. Sunod kay Navotas City Mayor Toby Tiangco, ay kaduha nga patay ang isa ini ka electrician nga nakita niya bangkay sa sulod sang ice plant sang Huwebes ang aga. Una nga napatay ang isa ka 47 anyos empleyado ang deklarar nga dead on arrival sa Navotas City Hospital sa Miyerkules nga adlaw. Kapin si Santa ka mga residente ang gindala sa ospital, apang iban sa ila ang nakapauli na kag ang may 20 pa nga padayon gina-monitor sa Philippine General Hospital. Sunod sa alkalde, ang ice plant amo ang magabayad sang pagpalubong kag bayad sa ospital sang mga biktima. Giakonsidera sang Liberal Party si Vice President Leni Robredo bilang presidential candidate sa partido sa 2022 elections. Sunod kay Senator Francis Pangilinan, ang presidente sang LP, magadesisyon pa ang partido angot sini bago nakatutok sila sa karon sa pagbulig sa COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Pangilinan, ilagi na konsidera si Robredo bangod siya ang pinakamataas nga opisyal sang partido nga nailiher. Si Robredo ang nagaserbe nga chairperson sang LP. Sunod pa sa senador, si Robredo mismo ang wala sang desisyon kag madamo pa ang pwede nga matabo. Samtang nagpangabay si Pangilinan sa publiko nga magparehistro na sa COMELEC. Na-identify na ang apat ka mga ospital sa Metro Manila nga ila health workers ang una makabaton sa COVID-19 vaccines. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ini nga mga ospital amo ang Philippine General Hospital sa Manila, Lang Center of the Philippines kag East Avenue Medical Center sa Quezon City kag Dr. Jose Natalio Rodriguez Memorial Medical Center sa Caloocan City. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa Pebrero 15 handa na ang master list sa mga healthcare workers nga bakunahan. Sunod nga makabaton sang bakuna ang iban nga COVID-19 referral hospitals sa Metro Manila, Cebu City kag Davao City. Nalakipan sa prioridad sa pagpabakuna ang mga indigent senior citizens kag mga uniform personnel. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang no power disconnection policy para sa mga lifeliners o kung mga pamilya nga manubo nga income para buligan ang mga inis epekto sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, sa pagsinapol sa gabinete ni Duterte sa Miyerkules, ginhambalan sa Energy Department ng Presidente nga magapadayon ang ini nga pulisa para sa mga consume o kung sa mga nagakonsume sa 100 kilowatt hours panubo. Dugang pa ni Nograles, nagpabor ang Presidente sa
sini nga pulisa labi na ngang kuryente ang isa sa mga kinahanglanon sa pungsod. Wala naman ginpahayag ni Nograles kung tubtub sa ano ang ini nga pulisa, pero suno kay Nograles nagapangabay ang presidente sa Kongreso nga magpasal sang layi nga palawigon sa 2051 ang subsidized electricity rates para sa mga lifeliners nga magatakop sa tunga-tunga sang tuig. Samtang nag-file ang House Bill 8697 si Anay House Speaker Alan Peter Cayetano kay anong pakaiban nga tuyo magtukod sang Bangon Pamilyang Filipino Assistance Program nga magahatag sa mga benepisyaryo sang 1,500 pesos kada miyembro sang pamilya o kung 10,000 pesos kada household. Sa explanatory note sa mga authors ang hagna, ginsaad diri nga dapat ang tanan nga Pilipino ang mahatagan sang dugang nga bulig bago nagapadayon sa gihapon ang kapigaduhon dala sang pandemya. Prioridad sa mga programa ang mga senior citizens, persons with disabilities, solo parents, displaced workers, medical frontliners, pamilya sa mga overseas Filipino workers, individual nga wala nakabaton sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program, Philippine National ID holders kag miyembro sa mga vulnerable nga grupo. Kag sa katapusan nga balita national, naglambot sa 2 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu kag marijuana ang nadiskubrihan sa ginalegar donasyon sa itong nagliga niya Pasko para sa mga detenido sa Davao City Jail. Ang nakita nga shabu ang nakasulod sa 26 tanan ka sachets kag ginputos ang packing tape. Samtang may 3 ka tubular pipes kag 1 ka plastic sachet nga may unod naman nga marijuana fruiting tops ang nadiskubrihan man sa nasambit nga donasyon. Ginbuksan ang packages matapos sa kabaton sa intel reports ang mga jail warden nga may unod nga kontrabando ang mga donasyon nga ginpaagi sa isa ka religious group. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Good morning, anay kay Glenn Santa Ana. Paring Glenn, good morning. Kag kay classmate ko Edwin Escopel. Standby na kita sa aton nga mga balita akon sa aton action report second portion upod ka action Fred Salanga. Balik kay kita sa action balita morning edition upod gyapon sa inyo news team. Action Dorel Cabal. Kag action Boy Duran, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,